This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Wala sang objection si Iloilo City Mayor Treñas sa gina-propose nga 2-day menstrual leave kada bulan. Ining pahayag sang alkalde sa ginpagwa sini nga statement paagi sa isa ka Facebook post. Sunod sa natong nagakabala ka lang ini nga mahimo nga mangin gender-based ang pag-hire sa mga employer sa syudad sang Iloilo. Manumduman ngang House Bill o kon HB number 7758 kon ang Proposed Menstrual Leave Act ang ginaduso sa Kongreso ni Gabriela Portales Representative Arlene Brosas. Ang may katuyuan nga mag-grant sa mga babae nga empleyado sa private kag public sectors sang duha ka adlaw nga pahuway sa tion sa ilang menstrual period. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si kabandarang Alex Escalante, nagabandara sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera